Manila Broadcasting Company sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 25 na bulan sa Hulyo tuig 2020. Action Radio. Bayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, training sa mga barangay contact tracing team, temporaryo ginpauntat bangod sa SAP distribution. Liburer pilason matapos ginlabo sa barangay Kansalungon, Banwa, sang Isabela. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, iskandalo sa PhilHealth. Ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte investigasyon ginaligar anomalya sa PhilHealth sa pagbakal sang Information Technology System nga ginreport nagtugas ang isyu sa tunga sa pila ka opisyal kag presidente sini nga si Ricardo Morales. Pagkatapos sang pagsinapol sinabtanay pila kay medyo makahangkahang nga mga tinaga. Nakita mismo kag saksi ang mga cabinet secretary. Pagkatapos, ginkumpirmar sang spokesman sa Malacanang, Harry Roque, ang resignasyon ni Atty. Torson Montesquit, PhilHealth Anti-Fraud Legal Officer. Hari naman, iskandalo naman sa PhilHealth. Siling sang presidente, si Undersecretary Jose Melchor Quitaen, head sang opisina sang Special Assistant to the President, nga yara sa dalom sang opisina sang presidente. Amo ang ginmanduan sang presidente magpanguna sa investigasyon. Bisan sa diin lang, nga sanga kag-ahinsya sang gobyerno, hindi gid madula ang korupsyon. Amo na ni nga pagka-istrikto sang administrasyon, pero wala kadtuo, porte gihapon ang korupsyon. Wala untat ang pila naton ka mga kauturan sa pagpangurakot kon ara sa pwesto. Magluwas lang sa mga maayo nga empleyado. Sa nuayhan, magtadlong ang pila ka mga ahensya sa gobyerno. Da pinagusto lang man makasililaw man ang milyon. Matintar man ang pila ka mga empleyado. Kung anong dangtan sining investigasyon, hulaton ta. PhilHealth ha? PhilHealth nga mo ginasaligan sa aton mga kauturan, ginsudlan na sang korupsyon suno sa aligasyon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:45 na morning sa aton mga plantador. Wala kabilinggan, gamay o dako kaman nga plantador, importante, oswag ang imo patubas. Magpili ka sang baridad nga may mataas nga patubas, siguro ha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo, abunuhan ninyo sa hektarya. Apply ka mo garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ayunik pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon, acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa magaresulta
sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Magyuni complete fertilizer swagon nga panubason. Ang unique ligyan sa dugang nga kasayuran makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan at mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon radyo
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na morning. Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga balita? Daw gasaka ang COVID, ang kagaw gapangarangka sa pila ka mga kabaranggayan diri sa Bacolod. Kamusta ang aton preparasyon sa nagaamat-amat saka kabay pa nga hindi magbalik kita sa enhanced kag general community quarantine. Halong lang, hindi magpaugtas, hindi magritubado. Aber, ang aton patrol, nagalambiyong na sa mga dalanon. Ang sitwasyon sa Bacolod, ang sitwasyon sa mga merkado, ang pila ka mga balita nagtuluaw sa sulod sa 24 oras. Balita sa patrol. Idulong ina ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang sitwasyon sa buong kaagahon sa area sa Metro Bacolod kung sa dalan masyado pagkatawhay. May pila ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe na sa karon. Ang iban nag-parking diri sa tubang mismo sa police station number 1 sa sining kaagahon nagahulat man sa pila ka mga pasahero sa piyak sini nga may pila pa ka mga pasahero posible makasakay karon kung ma-release na ni sila Action Fred, no? Sa mga kapulisan sa idalam sa police station number 1 matapos nga nagkaladakpan iwat nga nakabayular, no, sa curfew sa din ari diri sila sa kilid sa area sang Bay Center Action Fred
ning mga kauturan naton nga ginaligar nagpasaway sa gihapon nga wala gid bala sang kwan padungo lang kalabanan action plan mo rason nga ini sila ang gindakupan sang mga kapulisan. May pila ka mga salakyan kag of course ang IPM bala action na Fred nagapang-amat na panghakot sa basura sa sininga kagahon. May ara nga nagapanghakot sang basura sa area sang Barangay 9, may ara man sa area sa Barangay 18, may ara sa Merkado kag iban pa diri sa area sa Tubang mismo sa Bacolod City Public Plaza. Nagaamat-amat naman sila sa pagpanghakot sa basura sa sininga kagahon. Subong Sabado yung kalabanan, Reaction Fred ang naga-jogging, no? At kay ang kalabanan, wala sa opisina. At Sabado, pwede na sila maka-jogging. Nakitaan man naton sa skilid sa Capitol Lagoon. Sa silinga kaagahon, may pipila ka mga kauturan na naga-jogging. And sa Sagwa Lungo galing kay hindi sila sa sulod sa Lagoon kundi ara sa North and South Capitol Road. Wala gyapon na abrihan? Wala gyapon na abrihan action Fred, sarado sa gihapon. Kano nila ng Capitol Lagoon naman gali pagabrihan na buruhon? O gani basi luyag nilang padakuon pag mga tilapia to plus sa Lagoon action Fred. Wala sa may mamulidanay. Wala sa may mapakaon nanay kag pag ginabawal ang pagpasulod. Amuli ang pila ka mga problema nga nakitaan man naton nga sa madugay na nga panahon. Actually pila na kabulan ni Action Fred, almost more than 4 months na. Agin sarado ang Capitol Lagoon para sa mga kauturan naton nga luyag mag-exercise. Kalabanan ng Action Fred nakita naton gani sa area sang Sumagtampi kag tunga-tunga man sa area sang Kabug ang ginatawag tabala action Fred nga circumferential road going sa area sang Kabug. Amuni ang kalabanan nga ginahimo nga lugar para maka-jogging ang aton sining mga kauturan kung aga pa kisa kitan man nato ng iba na sa may Manville Royal naga-jogging man. Kaya mo na lang ni ang lugar nga pwede sila maka-jogging nga safe man sila action Fred sa mga salakyan. Pira pa ka observation sa patrol sa sini nga action Fred. Ang mga jeepney and taxi drivers way pagyapon pasiling balayang lambiyong ang kalabanan sa ila aras tubang sa regional hospital sa may ER para man action Fred sa area sa may OPD department. By the way, talking about OPD, siling kaagahon sa Bado, jutay ang pila ka mga kauturan naton ara sa Sagwa. Pero ginalantaw naton bala action Fred kung bala may ara pagyapon pila sa piyak sining Sabado, wala man action Fred, no? So wala kita sa may nakitaan sa sining kaagahon. Para action Fred, muli ang pila ka mga sitwasyon sa patrol sa sining Sabado sa aga. Ang ining observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sa puno sang yerba kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Kabudlay mag-jogging nga may face mask, no? Apo, do kabudlay iginawa. Bisang nga galibot-libot ka lang, nga may face mask ka, daw kabudlay iginawa. Galing luyag ginaton, o kung hindi man, dapat sok-sok kita face mask. Delikado kayo. Hindi ita pag ipabinturar ang aton kabuhi. Hindi ta magpadaog sa kagaw nga COVID-19. Kinahanglan ang tanan-tanan nga makapaayo sa aton lawas, tumanon ta. Kaya wala kita da perdihon, may dag-on lang kita. Pero kung hindi ka magtuman, may perdihon kagid. Pananglitan tapikan ka sa kagaw. Hindi ka dahil makikita. Basi ara las kilid mo. Pagwa mo nga wala ka sang face mask, tapik sa dayon, disgrasya ka. Kwarantina ikaw, 14 dias. Kag mabutang pa sa delikado ang kabuhi mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na Sabado subong ginasigahom naton nga
magbisita gi kamo ha. Dira sa Life Extension Clinic. Bisan Sabado ha, kadto kamo dira bakal kamo sang ila produkto. Isa sang produkto nga makadipinsa sa aton sa kagaw ining yan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa aton lawas agod hindi makasulod ang anuman nga pamalatian. Nan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino.
Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon angkas dire angkas didto, hindi ka pagdakpon basta may papilis kung mag-asawa o kung live-in partner kamo. Pero wala pa mag-abot ang mando nga butangan barrier, butangan blasang nagapatunga da sa naga-drive kag nagaangkas sa motor. Ano ayan ang ibutang da? Tagpila ayan ina? Basi negosyo ina? Kay naglibog ang ulo ko nga ipatuman gid. Kung mag-akasanay ang mag-asawa nung problema, makapot sa baga, makos para sigurado nga wala disgrasya. Butangan mo sang tsagangda. Di pamangkot karon sa iban nga mga nagapanagiya sang motor, ano klase na ang ibutang nyo da sa motor, tagpila ina. Pila naman ang balayran sina para magbutang ikaw sang sagang dira sa nagaangkas kag nagamaniho. Subong sige na dakpanay, no? Sige na papara sa aton sini mga otoridad, hindi man naton ina mabaton ang aton mga bitaw, kapulisan, kagiban pa, kay ti mando ina sang nasyonal. Ang tanan, halin sa nasyonal mo. Kung sa COVID, nasyonal man mahalin. Kung ang mga pagsulundan, nasyonal man maghalin, so wala kamay mo, tuman kagid. Amo lang galing na, ti magulo gasto Kung tani, kung magbutang sa barir, magbutang sang sagang, kung magsiling ang gobyerno, okay. Ang tanang nga nagapanagiya sa motor nga magbutang siya na sagot ng gobyerno, wala bayad. Ito kayo man kung tani Dibisan daw delikado, nga sige na lang Total gobyerno mabayad. Pero ti wala kasiguruhan. Posible, kung magbutang ka barir o sagang, ikaw ang magasto. Ay, kabudlay. Sa mga pagsulundan, galibugin ang ulo ko. Nga abutangan mo gid sagang. Sa sulod sa puluyan, wala man sagang. Alang-alang mag-asawa ng butangan niya da sang bariyer at tunga sang lakatre. Ti sagway mo. Galibugin. Galibugin bilang ulo kong. Hindi ko kaintindi. Ano nga plastada ini? Hindi man negosyo? Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kape-kape na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, nami ni siya, kaya wala ni kalamay. Natural sweetener lang. Gapangapi na, si Lula, si Lulo, si Nanay, si Tatay, at kabataan, healthy pagkamo. Kay ini iya ang Dr.
Estados Unidos didto na diskubrihan na kung berde pang kape perti ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa siya sang phytonutrients ang panawag sa iya natural colon cleanser na tinluan niyang aton tinae. Kamay ara tao nga tatlo kadlaw hindi kaitsar abyan hilo na ina sa imo tinae pagwaagid. Pero aring pagyuan abi kada aga og to kape-kape ka lang. Doktor mangin best friend mo ang comfort room. Patihan nyo lang ko. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal naton sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Sa mga mangguguma maayo nga panugyan, nubo ang patubas, hindi magkasubo, may solusyon, gamit kamo. Nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang. Garantisado kagdugay bagpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang tatlo nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini maayong patubas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 o ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte Lunes na. Una, ginpalayag, hiwaton sa kamara, kag pipila lang ka mga bisita. Ang magatambong sigurado, ang House Speaker, Presidente sa Senado, kag pipila ka mga kalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Tiyan tanan-tanan nga magsulod may mga swab testing ina. Pero kahapon, may bag-o-bag-o nga palayag ang pila naton ka mga tilimanaan cabinet members ang presidente nga hindi pa final. Base bala, may pagbulubaylo, posible, hiwaton sa Malacanang, kung ang resulta sang testing, base may ara magpositibo bala. So, ang silingon, wala pa kasiguruhan kung dito gid sa kamara. May posibilidad pa nga sayluhon sa Malacanang. Kag limitado ang bisita. So, hindi importante. Malacanang ka kag kamara para sa akon hindi issue ina. Bisan sa plaza panahiwaton ang suna, ang importanteng mensahe, ang unod sang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano ang unod sa mensahe nga ginapaabot naton? Ginapaabot naton ang maayo nga mga binuhatan sang gobyerno, ang mga proyekto nga ginhimo sang gobyerno, ang ginhimo nga panagang sa COVID-19. Amo nang mga importante nga mensahe bala. Nga ang gobyerno sang Duterte administration wala namigos. Nga ang Duterte administration hindi amo ang sa likod sining tawag extrajudicial killing kag iban pa nga mga isyu. Amo na ang aton ginapaabot. Ti kon iwaragwag ang charter change daw hindi amo. Kay hindi pa ni panahon sa mga charter kag ilis ang aton nga mga kasuguan kay ara pa kita subong sa delikado nga kahimtangan. Hindi pa ni panahon niya sa mga charter change kag iban pagid nga ginasinggitan sa pila ka miyembro sa kamara nga kaalyado sang presidente. Sa nasiling ko na, importante ang mensahe, ang unod, ang kaundan sang suna. Amo na yung ginahulata. Hinablang maayo, kag makasiling itay. Amo gali na ang hinimuan sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Sherry.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27. This time check is brought to you by ACS Manufacturing
auto dari ay, kung may bukol nga magtubo sa lawas, tunawa. Sang una ginapaoperahan, ang pagpaopera abyan, wala gid problema. O galing, kung guiter ang balatian mo, ngara sa imo sining liog, kung operahan mo na, kitaon gid ang agi, ang pinalian. May pilas mo, pilasan gina kung operahan, pero kung tunawon mo, wala gid agi. So, sa binag-ubag o subong, nga pila ka mga pagtuon na hibalaan, nga may ara gali, maayo nga magpakupos, magpatunaw sa bukol, ining santon nga nag-alayo, nagkulupos ang ila sini mga bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa, pagi sa Santon Plus, awas, hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa na. Tunawa dayon, mighty dali tapikan ilan na chipon ubot ang kaso kag iban pangabalatian nga among ginatunaan sining COVID-19. So ang kombinasyon sa duha masyado kabaskog. Santon gaupod permi 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29. Babalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon
Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita, training sa mga barangay contact tracing team, temporaryo kunugin pauntat, bangod sa SAP distribution. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon An Dipensor. Aksyonan, please go ahead. Mayong agaksyon na Fred temporaryo nga naguntat ang training sa mga contact tracers nga gintukod sa syudad sang Bacolod sa 61 iniya ka mga barangay. Suro diri kay liga ng mga barangay president, Councilor Lady Glass Gonzales. Ini nga desisyon ang resulta man sa nga masako sa karon nga trabaho sa kada mga barangay bangod sa ginahimo nga preparasyon sa pagpanagtag sa nga ikaduwa nga tranche sang Social Amelioration Program o kun SAP. Dugang pa diri ni Gonzales, 4 pa lamang ka mga barangay ang nakakumpleto na sang amo nga training seminar apang ini ang liwat nga padayunon masunod nga semana. Ini nga inisyatibo, suno pa sa konsehal ang ginpatigayon sang lokal nga pangluan sang syudad antes pa man nagpapanaog sang mando ang taltapan sang DILG sa nasyonal. Balita gikan sa City Hall, una sa balita una sa Aksyon, Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyentes at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na, diri kita, Liburer Pilason matapos ginlabo sa Barangay Kansalungon, Banwasang Isabela. Detalye siniyo pod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred Pilason ini isa ka laborer dira sa may Barangay Kansulungon, Banwasang Isabela sadtong nagligad nga mga alas 11 sang gabi. Biktima diri kilala sa ngalan nga si Virgilio Dalmasio, 34 anyos. Ang suspitsado gintawag lang nga sa ngalan nga si Butikik, nagapuyo man sa nasambit nga lugar Action Fred. Base iya sa pag-imbestigar sa Isabela PNP, ang biktima kag ang suspitsado upod man sila naga-ininom sini makahulubong nga ilimnon o galing naglinalisay ini sila may komosyon nga nagduntad Action Fred kag ti gin kakibot sa tanan nga ginlabo ni alias sa Butikik ining si Dalmasio may lang kay nasagang ini sa kamot pero ti pilas gid Action Fred dako man. Subong ining suspitsado nakapalagyo ini kag ang biktima ti ara ginabulong karon sa ospital. Ginahibalo pa Action Fred kung nanugibla ang rason sining nasambing nga pagpanglabo. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, mga blatter entry pagkatapos dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang In sintomas. standard time, las 5:52 na Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tinlo, nagabalanse, nagapabakod sa aton sinikalawasan. Kaya ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, resulta niya sang Evergreen sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, suplayan niya, dugangan niya. Kung kulang ka potassium, calcium, magnesium, zinc, vitamin E, C, kag B. Amo ini ang Evergreen gangan. Evergreen Administration.
Bacolod, dira sa Parmasya Juarez, sa Calle Rizal, Bacolod, Parmasya Caro, sa Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, sa 65, nagkaamat-amat tubo ang ning mga curfew violators, no? Ang may pinakamataas amo ang police station number 1 nga nakadakop sa mga curfew violators sa 20 ka mga persona. Nagpangalwa ang police station number 6 nga may ara 16, and then the rest of it, Action Fred, ginagmay na lang taga single digit. Sa dugang paginaton nga balita, arestado ining 32 anyos nga babae matapos nga ginbuno ang iya sining live-in partner sa alas 6:59 kagabi sa area sang Margarita Street, Barangay 40 diri sa siyudad sa Bacolod, din ng biktima. Ginkilala kay Jomar Sultan, 26 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Mabinulikon, Barangay Handumanan diri sa siyudad sa Bacolod, while ang suspect diri nga si Joan Tulivas, 32 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Din sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Staff Master Senior Master Sergeant Inocencio Batislaong nga ang ining biktima Action Fred ang nakaangkon sa pilas duga sa pagbuno gamit ining kutsilyo sa iya sining liog, while ang suspect diri ang iya mga live-in partner. Dugang pagida diri ni Batislaong nag-away ining mag-live-in partner sa area sang Margarita Street. Rason nga nagkuha man ini sang kutsilyo kag ini siya ginbuno sa liog. Karon ang suspect nga si Joan Tulibas ang ditinido karon sa custodial facility sa police station number 6. Balita report sang patrol ginadulong sa inyo sang Mighty C. Babakod sang aton tagsa ka mga immune system. Rekta sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
balita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.